mayong hapon, mga ka-aksyon. Yes, so sa subong nga adlaw, inyo temporaryo nga makaupod sa sini nga programa This is My Life. Ini naman si Inday Dorel, no? So, kay may importante nga hilikoton, of course, si Tita Wilma, labi na subong nga Christmas season, holiday season. Tay may mga kinahanglan nga i-accommodate, okay? So, kita subong nga hapon ululupod, no, sa sini nga programa palatuntunan This is My Life, and of course syempre sa gihapon magabasa sang sulat ni ginpadala diri sa aton subong nga hapon kay Tita Wilma, of course ang inyong horoscope of the day kag ang tips naton, ha, bantayan nyo karon kay ang tips naton sa sini nga hapon, mga kaaksyon, ining kung paano bala mangin malipayon kag healthy ang aton iya nga bilog nga Christmas season. Kay kabalo naman kita nga magsulod ang December, kadamo sang ginaatenan ginaton iya nga mga parties, Christmas party, kung birthday, of course, no, wedding. Kung December bala na notice ko kadamo man sang wedding, no, labi na nga may nag-offer man bala sing ginatawag nga mass wedding na ano mo na. So, kadamo isang party nga ginatambungan ta, mga ka-aksyon. So, paano mangin sa pihak sa sining mga party nga aton ginatambungan, paano mangin healthy kita gihapon, mapabilin gihapon naton nga healthy ang aton nga kaugalingon. So ina karon aton nga istoryahan, no, i-share ko sa inyo kung anong dapat nyo nga himuon para at least aware kita tanan. Kay kabalo kita kadamo sang pagkaon pero hindi bud silingon nga tungod kadamo sang pagkaon ti bira-bira ka manda kaon. So hindi ina amo, no. So aton gyapon halunga aton kaugalingon kay para makaabot pa kita sa ma-welcome pa nato ng 2023, no? Kay basi bala kung magbira-bira ta subong kaon, magbalatian kita nan. Wala ta man ginapangayo, pero arab lang do hindi ta na bala ang aton kaugalingon bala hindi ta na mapunggan kitungod kaon lang ta nga kaon, pero way ta kablos ang posible epekto sini nan. So ari ko magpahanumdom sa inyo bo. Do anoy, no? Ari ko to advisor, no? Pero yes, that's true, mga ka-aksyon. Kaya very important nga nagaano kita gihapon, health conscious kita gihapon, no? Labi na subo nga wala kita kabalo kung anong mga ginapangmutang dala sa mga pagkaon tabla para lang bala ma-preserve nga do preska siya abi, no? So kadamo sang mga ginabutang dira nga preservatives or ano man dira, okay? So dapat mangin kita, aware kita. So kung ikaw nagapamati dira, pwede mo gina-share man karon sa imo iya nga imo nga pamilya or imo abyan dira. Kung sino gusto mo nga at least ma-aware man sila. So karon inaha aton istoryahan, mga ka-aksyon. So sa sining edisyon sing This is My Life, December Webes kita, no, Thursday, December 22, 2022, mga ka-aksyon. So pila na lang kaadlaw antes ang Pasko gane. Mayara na lang, mga ka-aksyon, sa tatlo na lang gid kaadlaw, 3 days before Christmas, and of course 10 days antes naman ang New Year or year 2023. Wow, perte panibago nga tuig na naman, mga ka-aksyon ang natalana mag-aabot sa aton kabuhi. So new chapter sa aton nga pagpangabuhi gani kung sino man da inyo nga mga nakaaway subong nga tuig makipag nakamadra kumbaga sa Tagalog pa makipag-ayos, no? Makipag-peace na kamudra, mga ka-aksyon. Reconciliation, no? Reconcile sa isag-isa kay para maayo ang pagsulod sang 2023 sa imo. Arab lang magsulod ang bagong tuig nga may kumbaga imo tayo pusoon niya hilway or free sa mga hate mga kaakig, nakalain sang buot, sunggod nan. So mas maayo nga kita tanan ang peace bala ara sa aton nga tagipusoon, no? Kung sino man ang imo nga mga nakaaway nga hindi mo gid mapatawad, patawaran na mga ka-aksyon. Istoryahin na labi na kung family member, no? So hindi gid maayo, hindi gid kagid maghambal nga kalimtanay na lang taya na kalain natin magutod ka mo kalimtanay na lang kamo.
Sa ulihin na maabot yun ang panahon nga makakitanay kamo gyapon bisan magkalimtanay kamo mong so mas maigid nga peace lang ang tanan. Ti kalabanan wala nga rason sa ilinaway mga kahisa, kwarta, no, duta, no. Amo man na ang mga rason sa mga pag-ilinaway ah, diri sa kalibutan, no. So amo na mas maigid yung mangin open ang aton yung mga tawag sa aton mga paminsaron sa mga amo sina nga sahi sang mga bagay, no? Ang peace ang pinakamaayo nga regalo mo sa imo kaugalingon sa sining Christmas season. Kung wala ka regalo sa imo kaugalingon nga pang-riban, ti regaluhin lang kaugalingon mo sang peace, no? Kay very important gina ang health, ang aton nga mental health nga ginatawa, okay? So medyo maulanon mga ka-aksyon, no? Ang aton nga tiyempo. So kay gin-check ko ang weather, may ara gali isang LPA or low pressure area. So isa ini sa mga rason sang mga pag-ulan man sa nagkalain-laing nga bahin sang pungsod Pilipinas. So sa update sang pag-asa, ining low pressure area ang nakitaan sa 215 kilometros naminhan na o nasidlangan nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur o kung 280 kilometros na sidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Samtang ang northeast monsoon mga kaaksyon, amo iya ang nag-aapekto sa Luzon. Okay? So kabay pa pangamuyuan tabuligan tani mga kaaksyon nga hindi lang ni mangin ano ni gani tawag, hindi bala mangin bagyo, no? Kay actually may bagyo sang nagligad lang pero wala gito may nakaapekto sa aton and thank God, no? So kabay pa ini pangamuyuan tamaning matunaw lang ini siya. Agud makaselebrar kita sang maayo nga Pasko kag bagong tuig. Bisan wala lang tamayo sang handa dera or ano dera, importante kompleto lang ara gyapon balay tabala kag way tiya ara sa evacuation sa tion sang Pasko, no? So mo na isa ta sa pangamuyuan mga aksyon ang maayo lang gid nga tiyempo kag ikayong lawas sa sini nga Pasko. Okay? So sa Western Visayas diri sa aton lakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. So, amo ning mga pag-ulan nga nabatyagan naton di subong, ini tungod ini sa localized thunderstorm. So, hindi wala pa na actually nag-apekto gid sa aton ang LPA but ang localized thunderstorm diri sa aton nga area. So, kasarangan tubtob mabasog nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bug-os nga isla sang Negros mga ka-aksyon. Ang temperatura naton yara sa 25 degrees Celsius tubtob 31 degrees Celsius. Yan na isa mga magabiyahe karon, magahingagaw kati Webes na basi nag-leave na bala sa ilang mga trabaho, mapuli ang mga taga maybe sa Bacolod nag-ubra, puli na sa Sipalay or sa Candoni or sa Kabangkalan or diin man kamo nga bahin sang kalibutan magpuruli, no? Basi may harap ko puli pa sa US. Lahog lang pero amo na mga ka-aksyon, extra careful gid, especially sa mga magamaneho, magabiyahe dira, hinay-hinay lang kay wala ka man sa may ginalagas guro nga oras, hinay-hinay lang kag makalabot ka gid sa imo nga padulungan. Okay? Kay very important subong nga maghalong kita kay kadamo sang mga nagabiyahe man mga ka-aksyon. Amo na ning gitawag nga Christmas rush bala kay pamakal na. Sige. Oops, ma-pause kita na for some commercial breaks ha. Iba naton yung matupiko karon naman. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan.
Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Standard Time, sa gihapon ninyo ginapamatian ang programa This is My Life. Temporaryo ninyo nga kaupod sa sininga hapon, Inday Dorel. Okay, so sige, diri kita sa aton nga tips bala mga ka-action sa nasiling ko na kaina kung paano naton ma-celebrate sa gihapon ang mas healthy kag malipayon nga Christmas. Kabalo naman kita again sa nasiling ko kaina nga sa kadamo sang parties nga aton tambungan. Wala pa natapos ang December mga ka-action. So may mga nakalinya pa niya nga mga Christmas parties nga tambungan naton, no? So ang una gidra mga ka-action, tip number 1 is kung may katuan ka nga party, hindi ka gid magpagutom. Hindi kaya masiling maminsan nga, ay, karon sa hapon nang may, hindi lang ko na manyaga, kay karon lasay sang gabi, may ara sang dinner. Tumong kay may Christmas party ko nga katuan, dito na ako mabira-bira kaon. Uy, so hindi gali mo sina mga ka-aksyon, no? Kay kung magpagutom ka, hindi ka magpanyaga, kay hulaton mo to ang panyapon karon kag dito ka mabira-bira kaon, magaresulta ina sa ginatawag bala nga overeating nan o sobra-sobra nga pagkaon ngarang daw mabusdik na ang chance ang pagkaon bala kay tungod ti syempre gutom-gutom ka mong halin ka sa wala ka panyaga, no? Ang worst pagidbi kung wala ka pagidbi na mahaw kay tingbon mo na lang yung pagkagabi dito ka lang mabawi. So hindi marka-aksyon. So magaresulta na sa damo kaon sang rice. Ti ang rice grabe ina ang sugar, no? Bira-bira kada kaon sang baboy ngagin pagluto ti grabe ang cholesterol nan. Wala ta ginasiling hindi ka na magkaon niya sa mga rice or mga sugary nga mga pagkaon, mga salty, wala ginasiling nga hindi magkaon sina. Kundi ginatawag bala nga in moderation, na? In moderation kay ati syempre kung sobra-sobra, ang nagahambal nila pag sobra masama na daw sa katawan, no? Kung sa Tagalog pa. Gani dapat ang tsaktuhan lang. So ang tips dira mga ka-aksyon, antes ka magkadto sa party, mas better nga may nakaon ka gani, no? Kay para pag abot sa party, gamay na lang imo nga kaunon dira. So butang mo kaong kada sang mga ara balang high in protein antes ka magkadto sa party kasi syempre kung high in protein di ba dugay kagutomon, no? So amo na kaon ka anay then attend ka sang party. Hindi ka na iya sang attitude mga ka-aksyon or habit nga magpagutom ka kay karon lasay sang gabi may attenan ka nga dinner or Christmas party dira ka dito kaya mabira-bira. So hindi ang ginahimo man sa iban kung hindi man sila gusto nga kaon, ang ginahimo nila yung mga ka-aksyon, gainom sila sang tubig nga madamo 30 minutes antes ang ginatawag nga party or kan-anay na bala kay at least ang ilang kumbaga ilang stomach do na settle na blas ang water ti mas mas mang-instable ang imong tiyan, mas less ang acidic mga ka-aksyon. Kay kung high gali ang acidic sa aton nga tiyan, mas dasig nga matunaw ang aton ginakaon kag dali ta nga gutomon. So kaon naman, no? So pag sa umpisa sa party, kaon kada, ti kay high acidic imo tiyan,
pagka antes matapos ang party nagkaong kaliwat. Kaya may mabilin pa nga food, so hindi gali. So dapat himunta hindi magpagutom antes magkadto sa kadtuan nga party. Dapat may at least unod gid ang imo nga tiyan para ang imo kaunon sa mga handa dito mga tsaktuhan lang, no? Nga kaya man tunawon sa imo nga tiyan. Hindi man pagpabudlay dirang imo nga tiyan mga kaaksyon kay ikaw mangyapon ang maapektuhan. Okay? So next tip mga kaaksyon, hindi magdali sa pagkaon, no? Kung ara ka nagapungko dabi sa lamisa, hindi kaya mong siling dasigong ko ni kay may bilin pa to nga nga lechon or dasigong ko ni kay makaon pa kuya sang dessert. Dasigong ko ni kay basi para maka second pa kuya. Second batch pa kuya sang kaon nan. So hindi kayo mag-amo na. Dapat take time. Kay kung ga-take time ka, nami ang tawag sinigani ang pagtunaw sa imo nga at chan mga ka-aksyon nami ang terms digest no sang imo nga mga pagkaon dira nga ginapasulod sa imo nga lawas. Hindi ka magdali-dali nga do halos hindi mo na pag-usapon ang kanon do pag sulod sa baba mo rekta tulon no to kabudlay man sina. So hindi kay para nami ang imo nga digestion kag mayo ang pagpagwa man sang ang higko dira sa imo nga lawas. Okay? So amo na hindi magdali-dali sa pagkaon, take time. Okay? So may bilin pag ginagapon nga pagkaon na, no? Kay basi bala kung sobra-sobrang kasulod sa lawas mo, kag do amo to sining ko do hindi mo na mausap, basi hindi na bala basi magtalang balang pagkaon balahaw, no? When siya kung din pa siya magsulod kay tungod sa ka dasig sa imo magkaon. Okay? So tip number 3 mga ka-aksyon, dapat conscious ka sa imo health. So watch your weight. Ang imo dira nga kabugaton dapat conscious ka. Kaya basi makibot ka na lang hindi na kaigo ang mga largo mo dira or mga blouse mo dira. Kung hindi na kaigo, syempre anong resulta? Gasto naman, baka ka naman bago nga bayo, no? Bago nga largo, hindi ka na maka-save karon, no? Sa goal ta sa 2023 dapat maka-save kita kay para sa aton nga boss damlag bo. Boss damlag kag ikaayong lawas man kasi syempre kung tawag ni halong ka sa imo nga kabugaton bala mga ka-aksyon sa imo nga timbang dira kilo kabugaton mo dira syempre imo man nakagalingon makabenepisyo no likaw kagid sa mga kabalo ka naman na sa mga pagkaon nga makapalain sa imo hindi ka na iyasang mindset nga kis-ama lang niya makaon ko tudo-tudo ya bala na dapat tay kung pataya. Ako ginadahan gisa ako gakabatian. Masami ko gakabatian. Ang patay kung patay. Ang importante na kaong ang gusto ko ay kalay. So, pilion natin ang mga pagkaon. Labi na ang mga high in fiber. Bala? Ano ang mga high in fiber nga mapagkaon? Prutas. No? Pero do kasubo man sa part nga nagkanto ka sa party, prutas kaunon mo. Pero, it's na ginaya. Ara na ginaya sa aton paminsaro. No? Control lang. Okay? So, next mga ka-aksyon, ang ginatawag nga tip number 4, magpili ka dara sang pinggan nga do tsaktuhan lang bilang kalakuon hindi kayo magkuha sang do banjado kada ko mga ka-aksyon nga do pwede kakaon ng 3 ka tawo. So pilion mo ang medyo gamay lang nga pinggan kaya meron man na yan no hindi naman ang platito kaya do araw-araw na ginaya sang platito no do ka hindi naman amo. So medyo gamay-gamay lang nga pinggan kag siyempre, kay mas kung gamay ko nga pinggan, mga ka-aksyon yung ginagamit, siyempre, mas dutay imo mabutang. No? Mas dutay imo mabutang nga pagkaon, mas makontrol mo ang imo dra ginakaon. So, hindi ka to yung mangita sang do dako nga banjado bala na bandihado na naman na. Kaya, siyempre, basi hindi ka namitan sa pagkaon. Una best, basta hindi ka namitan sa pagkaon. So, masayang lang. Kaya pahigad mo lang. Kaya hindi kaya gali namitan. So, ang technique drama ka-aksyon sa pagkadto sa mga party is gamay-gamay lang anay kwaon mo. Mga small serving lang anay. Then, kung i-find out mo dira kung ano ang namitan mga food, then amo na ang pwede mo madugangan. Pero kung kimera dan iban nga pinagusto lang kuha bala. Tapos pag abot sa ilang lamesa, hindi sila gali iya kauyon sa amo na nga pagkaon. Ang tendency na pahigad lang. Te kanugon sang food, no? Kanugon sang pagkaon. So amo na hindi ka pag-abot mo sa party do kalapad sang mata mo do halos tanan niya ara handa ibutang mo sa pinggan mo. Okay?
Okay. So, next mga ka-aksyon, maglikaw sa kolesterol. Kabalo naman kita, subong nga mga panahon sa Pasko, ka naglain-lain yung parties, kadamo gid sang ham. Magluwa sa ham, lechon gid ya ang ara gid ya perme, no? December, ara gid ang lechon do. Sisinigan nga December do, kapila na ako nakakaon lechon. Pero syempre, control lang gyapon, no? So, likaw kita sa kolesterol. Hindi man malain nga magkaon ta sang lechon, wala gyud sang malain, wala gyud na ginabawal. Ang lain lang da kun masubrahan, no? Kay mayara dan iban nga sa bilog nga tuig, sinilang siya nga December na kaon lechon, so ara gin birabirahan niya kaon lechon, nagsaka ang dugo na, te. So, sang lechon pa ang rason nga mga madala ka sa ospital. So, tsakto-tsakto lang ang ginatawag bala, no? Tsakto-tsakto lang. Kaya para, maano ka lang, labisan gamay lang portion nga, ay, wow, at least nakakaon ko liwat lechon ba? So, hindi ka pinagusto, dira, no? Kaya samtang, labi ng mga nag-edad na bala, no? Mga kabataan, sa mundo, hindi pa naman batsyagan, pero mga bata, aware man kamo sa inyo nga ikayong lawas. So, medyo may edad na, likaw-likaw na, hindi man lang lechon ang damo kolesterol, mga seafoods may ara man da. Hindi ka magsiling pasayan man yan, di man niya lechon. Tibisan pa kay kataas pag ginasang kolesterol sina, no? So, watch gid sa imo ginakaon, mga crabs dira, mga pasayan, mga pitik-pitik, no? Namit na daan yung mga pagkaon. Okay? 1:55 Action Radio, Philippine Standard Time. Ang kasugpon sini mga ka-action ha. So, tip number 5 pa lang kita, maglikaw sa kolesterol. Ang kasugpon sini after sang aton mga obligasyon anay. So, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria
kining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, ag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sige hapon, inyo nagapamatian ang programa This is My Life. Kag sa ato nga pagpadayon, sa ato nga tips, no, sa sinima niya adlaw. So, diri na kita sa tip number 6. O, sa bago lang mga nag-tune in, mga ka-aksyon, ang aton tupiko subong, ining kung paano bala ma-celebrate naton nga mangin malipayon kag healthy sa gyapon ang panahon sang Pasko or mga nagkalain-laing nga parties nga aton niya tambungan sa sini nga holiday season. Okay? So, diri na kita sa tip number 6, mga ka-aksyon. Number 6, likawan nga mag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Kamakadto sa mga party. Labi na kung nagamaneho ikaw papauli mga ka-aksyon. So muna, hindi man malain nga nga mag-inom ka, kundi again, gamay lang, nga tsaktuhan lang, nga kaya mo pa balang do makita mo pa balang dalan. Okay na naguro makainom ka kaysa, hindi ka man mahubog dayon. Wala pa man guro sang may nag-inom lang isa, tumbalay dayon, no? So, depende sa ilimnon. Kaya basi kung mga tikila, dirati, ang tikila kung hina-hina ka, kung bago ka lang, nakainom sinati do mapugday kagid guro. Pugday. So, kung mga beer malang, di mga isa ka botilya, hindi manggoro okay na ang amo lang na, no? Kag make sure mo ganyan, kaya mo imo kaugalingon, especially kung ma-drive ka pa abi, halungi man, hindi kay kung mag-ano ka, kung hindi ka bala mag-inom mga ka-aksyon, nga ara ka sa party, hindi ka mag-inom, hindi lang imo kaugalingon, ginhalungan mo na, kundi ang imo man yung makasugata sa madalan nun, no? So, amo na, dapat maibilin kagid sa kaugalingon mo nga anang masarangan mo pa, okay? So tandaan nga ang drunk driving hindi ina ka isa ka traffic violation lang ang baniho ka lang hubog. So hindi ina ka isa ka traffic violation lang kundi isa ka criminal offense gina makaaksyon. Kag posible kagid ya mapreso kung mayara ka da sang hindi sila nga posible mapreso kundi mapreso kagid ya kung mayara ka dira sang may mga especially mga ulamid madalahig mo dira tungod sa imong kahulogbon may bungguan ka dira na imbes nga sa inyo balay ka puli rikta tulog dito ka puli sa presuhan kag magtulog sa presuhan, okay? So mangin responsable gid kita sa aton nga mga kaugalingon. So next mga ka-aksyon ining para mas less ang imo makaon sa sini nga mga kadtuan mga parties, unahon mo kuno anay kaon, especially sa mga handaan, meron gina prutas mo, no? Unahon mo kuno anay kaon ang mga fruits. Kaya actually, may nabasa ako ng mga ka-aksyon, isa ka article, nga mas dapat ginauna, gid man kuno yung kaon ng mga fruits. Agree ka mo na? Fruits gid man kuno ginauna kaon, kay ang fruits medyo mas dugay matunaw, no? Ilabi na ning mga high in fiber, mga, anong high in fiber gani? Pineapple, ano pa nga mga prutas dira usually ara mo makita sa kag high in water, mga watery nga mga fruits like watermelon, mga taas tubig nga mga prutas, di watermelon gina dayon niya. So amo na lang usually makita ta sa mga handa, di ba? Kung hindi pineapple, watermelon, mangga, amo man na ang makita ta sa mga
handaan sang mga Pinoy nga kung mayara gid man sang prutas. So amo na kuno anay una mga kaunon mga kaaksyon para at least do medyo full ang imo nga tiyan, no? Kay ga antes ka magkaon sang iban dira nga mga pagkaon. So busgon mo na imo kaugalingon sang prutas. Hindi mo pagbusugon ang imo kaugalingon sang leche flan. Leche flan kag buko pandan. So hindi mo pagbusugon imo kaugalingon sa amo sinap. So para healthy, para mas healthy kag mas mag-an sa tiyan, prutas ang imo unahon kaunon. Pineapple o kon ano ni watermelon, but mamba sa tinami si Moxon Dorel kis amala ni gani ang party gani una kapag mga pagkaon niya mo ni unahon ko pa yung prutas. Yung prutas anytime mabaka ko lang sa Libertad. Amo na gani kay para healthy tita gihapon, no? Kay very important gid sa panahon subong mga kaaksyon ang paghalong sa imo kaugalingon. Anhon mo nang damo ka kwarta kung ara ka gatiner sa ospital, amo na pinakabudlay sa tanan. Damo kwarta, pero hindi ka man makalagaw kay ara kay sa ospital ga higda kay tungod sa imo balatian, tungod pasaway ka na, no? So mindset na ginatawag. It's all in the mind, no? Nga pagkaon sang mga pagpili sang mga pagkaon nga para sa aton iya nga ikaayong para man sa ano ni sa aton nga pamilya man nga mabuhi pa ta nga malawig, no? Sino man gusto hindi mabuhi nga malawig man, okay? Kaga tinuan na kita gid nga makalabota ano ni makalabota isa ka gatos ka tuig para makabaton chinmil. Para makabaton shinmil sa din sa gobyerno. Mga centenarians na inatawa. Good morning. Good afternoon. Dragli sa aton mga lolas and lolos nga nagapamati sa siniman nga hapon. So, mailan dra nga pag monitor. Abi smile anay bi mga lolas and lolos. Smile. Okay, so tip number 8. So tip number 7 to ang busgaan na imo kaugalingon sa prutas. Okay? So, tip number 8, mga kaaksyon, tubig is life. Ang ginatawag. So, dapat, hindi ka gid malipat mag-inom sang tubig samtang ara ka sa party, knowing kung ata sa party ang gina-serve dira mga soft drinks, mga juices. So ikaw mga kagid sang tubig, or much better hindi ka na lang mag soft drinks or mag juice dira, mas better nga tubig na lang. Kaya ang tubig wala sang kontra, wala sang cholesterol, wala sang calorie, no? So hindi makapatambok sa imo, hindi man maka-high blood sa imo ang tubig. So ma-high blood ang sa tubig kung halin sa basiwa. Pati sa kikisahan mo gid man among ang tubig sa basiwa do lain gid man ang color, pero butas ano pa na makayo, pero sige lang, kabay pa masolusyonan na. So amo na mas mayo gid niya tubig gid kita mga kaaksyon. Kay ang tubig mera gani ang diet nila mga kaaksyon gitawag lang nga water therapy. So may sila nga one day tubig lang sila, pro depende na ha, hindi ka mo yung magpasaga-saga testing sinadayon ha. So dapat with with the proper consultation sa inyo dra nga mga doktor, kay base hindi nyo masarangan nga mo sina. Pero namin ako ng tubig kay pa syempre cleansing nga ginatawag. Amo na sila mag-detoxify. Mayara daan iban mga kaaksyon nga mabi grabe ang lakaon sa sininga party. So mayara sila ginapain nga one day para mag-detoxify, which is ang ginagamit nila water. So, water detoxification or ginatawag nga water therapy. No? Therapy. Okay? So, mo sina. And then, may isa gani ka study mga kaaksyon nga nagasiling nga ang pag-inom sang tubig antes matulog mabuhinan ang chance nga ma-heart attack. So hindi man bot silingon nga punon mo gid ang lawas mo sang tubig ha. Kag hindi bot silingon nga pero hindi niya gina-recommend nga pag inom mo sa tubig, higda dahil rektan. No. So, dapat may pahuway pa na. At least mga 30 minutes before ka mag-sleep, inom ka sang 1 glass of water. No? Para imo nga lawas, samtang nagakatulog ka, magapabilin nga hydrated. So, hindi ka hindi ka ma-dehydrate. So, amo na ang pinaka-importante nga role sang tubig sa aton lawas. So mag-inom gid sang tubig antes matulog, pero hindi sila nga direkta tulog dayon, pag inom tubig tulog dayon. Again, mga at least 30 minutes antes ka magtulog, inom ka sang tubig. Kag para kung halin ka sa party, nag-inom ka sang alcohol dira,
or ano man dra, soft drinks, at least duma flash out balang ginatawag, kay makaihi ka pa mong, no? Makaihi ka pa, so ma-flash out ang mga alcohol, mga soft drinks dira nga nagsulod sa imo nga kalawasan. Okay? So, next mga ka-aksyon is ang last, no? Last but not the least, ining maglikaw sa pagpulaw. No? Very, very important gid nga maglikaw sa pagpulaw, no? Kay kadamo sa ginatinan ta subong nga party, diba? Sa iba lang nga do halos kada may langat lang bingay sa kadlaw, may party ka naman tambungan. Ti ikaw yatag kaagahong ka nagapuli, may ubra ka pa alas 9 sang aga or alas 8, puli kay alas 4 or alas 5, ti pila na nakaoras ang tulog mo, bangon ka naman dugi-dugi kay maubra ka, ti hindi siya productive nga ginatawag. So, happy ka sa sira nga kagabihon or hasta kagahon, pero pagkadugay-dugay, resulta naman sa hindi ka makafocus sa obra mo, kay tuyo ka, hindi ka makahimo sang mga hilimuon mo dapat, kay dugay sakit ang ulo mo, kay kulang ka sang tulog, so malaing epekto. Kag very important mga ka-aksyon nga at least makatulog sang 8 hours sa kada adlaw, kay para nami ang nami ang aton nya aura, magluwas nga nami aton ni tsura, nami kunong aton nya pagtrabaho, kay focus ang aton mind, go work well kay syempre nami tulog mo yamong, so wala kay kabatsyag sang tuyo, pero kung wala gani hindi gani mayong tulog mo, mga 2 hours ka lang nakatulog, 3 hours lang, tiduga kung sa pa duga liro ka gina, no? Gumamo ka na, oo. So, mga nagpamati na sa radyo, hindi makitaan ko tong action ko, pero sa Facebook Live, muna na siya. Kabalo naman ka muna sang sang tsura sa mga tuyo pirme, okay? So, sige. Let's, amo itong mga ka-action ha, kabay pa nga naka-help gid sa inyo, ang aton yung mga tips sa sinima nga adlaw, ining mga paano ma-celebrate nga malipayon kag healthy ang aton nga holiday season. Okay? So, sige, i-share nyo man na sa inyong mga kapamilya, mga ka-action. So, this time, ma-pause kita na for some commercial breaks, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Alright! So, maayong hapon, mga ka-aksyon. Mag-greetings kita, Nay, no? Medyo lipot atong time, pero sige lang. Mayong hapon kay Alex Monteza, hello sa imo and see you tomorrow. Kay Marjorie Ward, mayong hapon man. Miss Jinky Dilagdon sa may Phoenix, Arizona, mayong hapon sa imo Miss Jinky. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, get well soon si Mama Lulit Dilagdon. Uy, naano na naman si Mama Lulit? Papa Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season, kagtara niya family niya sa Barangay Pandanon, DSB, mayng hapon. Kay Nilana Sabran, mayng hapon. Kagwapag mo, ay sana all. Salamat, gid. Ga-online ko, kag always ko ga-monitor sa radyo from Barangay Tagok, Purok Manga, Cabancalan City, from sign-on to sign-off. Sabran family, Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you and Merry Christmas man sa inyo dira and advance Happy Year 2023. Kay Miss Rona Rihida Trava, mayng hapon. Ga-monitor kami upo ng kumare niya nga kumare to be nga si Miss Jinky Dilagdon. Abaw, dumayo how.
Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Nong Henry Trava, kuno kag Daddy Jeans Trava. Kamusta si Daddy Jeans? Kay Miss Rona, okay na siya? Mayong hapon dra sa inyo. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Merry Christmas everyone. God bless and more power to ARB. Thank you so much. Kay Dennis, duga ka to lang ako ni ilog. Dennis Richard Tiboroma, mayong hapon si mo Den. See you tomorrow. Inday Blaza, mayong hapon man. Diding Alojamiento. Maayong hapon. Kay Toto Balolot, mayong hapon man. Miss Georgia Gargasiran, good afternoon. Dapat itsugid mayo ang food para good digestion. Correct, gina Miss Georgia. So, buwas sa aton nga gathering, usapon, mugid mayo Miss G ang aton nga mga food para mayo ang digestion. Kay Ray Flores Baryoga, mayong hapon sa Pandanon DSP. Standby! This is My Life. This is My Life. Okay, las 2:14 Action Radio, Philippine Standard Time. Mayong hapon ha, sa tanan nga naga-monitor sa aton dira sa Facebook Live, karon ta lang kamo isa-isa hon liwat tamyaw. Kag sa radyo, nagapamati dira mayong hapon sa nagakape na subong ni no, kay las 2 na mong pasado na las 2 nagapangape na, iba nagapamahaw na ni, no? So mayong hapon lang dira sa inyo. May lang gid nga pag monitor diri sa programa This is My Life. Pero ma-read kita sang letter bala subong mga ka-aksyon. Galing. Though hindi ko makita ang intro din ni Tita Wilma sa letter reading, pero sige lang, ano tagyapon, may muan tagyapon sang pamaagi, no? Alright. So, diri kita sa aton nga okay, so sige. Okay, so diri na lang kita sa aton nga pagbasa sa sulat ni ginpadala sa aton sa sining hapon diri sa programa ni Tita Wilma. So, isa ni siya ka 26 years old nga taga syudad sang Sipalay nga si Girly. May hapon si mo Girly kung nagapamati ka man subong. Ako anay imo maka-upod girl ha. Kaya si Tita Wilma may importante aging kadtuan. Okay? Kag sa sulat ni Girly. Dear Tita Wilma, tawga na lang ako sa ngalan nga Girly, 26 anyos, kag nagapuyo sa syudad sang Sipalay. Tita, isagid ako ka-avid listener sa Action Radio Bacolod, labi na ang imo programa nga This is My Life. Tita Wilma, nagumpisa ang akon pag-idolo sa imo, kag sa imo programa sang ako ang nagbakasyon sa akon lola sa Candoni, sang ako ang nag-eskwela pa sa kolehiyo. Sumugod sa to, nagapamati na ako sa radyo, kag kun kaisa naga-monitor ako sa Facebook Live mo, tita. Pero ari ako subong sa Bacolod, Tita Wilma, kag may maayo man nga trabaho, apang magamay lamang ang sweldo. Pero Tita Wilma, nagsulat ako sa imo, kay may kabalaka sa tagipusoon ko. Tita Wilma, samtang nagalapit ang adlaw sang Paskwa, imbis nga pangalipay ang akon nga mabatsyagan, may kasubo sa akon nga tagipusoon. Una, tita, kalipay, tungod makaupod ko naman ang akon pamilya sa akon pagpuli sa amon balay sa panahon sang Paskwa. Pero kasubo naman, tungod wala man ko sa may mahatag na regalo sa ila subong nga Paskwa. Tita, gusto ko gitani nga mabaklan man sang regalo ang apat ko ka mga kauturan kag si nanay kag tatay.
Ugaling kulang gid ang akon nga budget. Tita Wilma, may nagtanyag man sa akon sang pautang. Pero may tubo naman nga 20%. So nagakatemtar ako nga kuhaon ng tanyag nga pautang tita o galing ginapinsar ko base ako naman ang mabudlayan sa pagbayad sini. Tita Wilma, ano nga akon himuon? Buligi ako kag kinahanglan ko ang imo nga advice. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Girly. Okay, so las 2:18 Action Radio, Philippine Standard Time. So kay Girly, madamo gid nga salamat sa imo diri nga sulat nga ginpadala kay Tita Wilma sa sinima niya hapon, no? Bilang ano man si Girly, guro breadwinner siya guro sa nga pamilya ay, no? So wala na butang kung iya nga mga kauturan siya ang subang or base may mas magulang pa man sa iya, pero in fairness grabe ang nakita ko nga pagpalangga kay Girly. Te syempre ginapaminsan yagid mong gusto yaman tani nga mahatagan sang Pasko o regalo ang iya pamilya sa sini nga panahon sang Pasko at igaling kay do medyo kulang gid, no? Especially siguro nga knowing mag-ubra ka diri sa Bacolod, mabayad ka pa sang boarding house mo, pagkaon mo pati siling niya may maayo man siya nga obra pero ang sweldo medyo okay lang. Kahit syempre naga-support man siya siguro sa iyang family, nagahatag man, okay? So gina-worry ni Girly kay mayara gusto yung maghatag sang Pasko. O galing tawag sini wala gid siya ginakulang gid siya sang budget kag may nagtanyag kuno sa iya pautang ba pero may may saka nga 20%, di ba James? So kadako. So amo na pala mga ka-action perte no amo ning uso subong magpautang tapos 20% ang saka or 10% mandira pero ang 20% medyo bugat na gid niya. So amo na kay Girly akabalo man ta, no? For sure gapamati subong si Girly. So sa imo girl bilang di magid maglayong edad ta 27 ko abi 26 si Girly, no? So sa akon lang I know or we know nga panahon subong Christmas is season of giving, no? Paghatag or pag-share sa iyong mga blessings, pero hindi ta na mapilit kung wala taya sang extra, no? Extra nga ginatawag or extra nga kwarta kay para pang bakal sina. Hindi man but silingon nga giving, but silingon mahatag ka na sang material nga bagay. Kadamo sang pamaagi girl nga pwede mo or girly nga pwede mo mapabatsyag sa imo pamilya ang pagpalangga mo, no? Paagi sa bisan hindi material nga bagay, mention diyan na nila. Effort kada sulat sang letter, no? Letter para sa imo nga mama and papa, sa imo kauturan nga amo na ang imo ang ano ba tiyagan mo, anong pagpalangga mo sa ila kay ma-appreciate na nila, no? Ma-appreciate na nila ang ina nga mga bagay. So hindi lang but silingon nga giving dapat maihatag ka gid. So okay na ang presensya mo nga nagpauli ka, nakaupod mo sila sa syempre ari kadiga sa Bacolod, hindi mo perme maukaupod sila. So ma-appreciate na nila nga ara ang imo nga presensya. So magluwas na lang gid kung medyo mera gid man sa aton pamilya yan, no? Nga may pamilya gid man nga do hindi bala makontento sa kung ano lang hatag sa ila pero kabay pa nga mo na sa pamilya man ni sa pamilya dabla nga gapamati man kung ano lang mahatag sang inyo mandra nga mga kabataan, especially sa mga parents, no? Inyong mga kabataan gaumpisa pa lang or kabalo man kamo ngang ila nga work hindi gid man amo na kadako or ila trabaho hindi gid man amo na kadako ila gina income. So kung ano lang mahatag sang imo nga bata hindi ka magsiling bilang magsunggod kay tungod amo na, no? Wala ka natagan sa regalo. So ang regalo na girl nga maayo imong sitwasyon, maayo mo kang lawas, ka nakapuli ka sa ila, nakaupod mo sila. Bisan celebrate lang ka mo dira, simple lang nga handa bala, no? So hindi kinanglan, kay kabalo ka kung mag-utang ka na sang 20% nga saka
may saka ka 20%, ti anong matabo dayon sa imo? After mo puli halin sa inyo, tuod nga sadya-sadya, natagan mo sang regalo imo pamilya. Pero pag puli mo di, gasakay ka palang series. Halin niyo sa inyo balay, gasakay ka palang series, do gapaminsa ka na kung din ka makwa sang imo nga ibayad sa tubo to sang imo nga utangon, no? May lang kung utangon mo da, 100 pesos, ti pila. Pwede ka man guro maka pangutang sa amo lang sina, no? So medyo malibo ginagoro, no? Te amo na kabudlay magpaminsar kung diin ka makuha sina, magresulta na sa mangutang ka kay tungod ibayad mo sa may saka nga 20%, te utang man to sa dason niya nante kung naglingin pang ulo mo. So kung ano lang anay ang bagay nga masarangan mo lang, mahatag mo lang sa imo pamilya, amo lang na anay may dala ka lang da nga pagkaon nga pwede nyo tinapay dabi, ang tawag lang nga loaf bread, tapos pang pansit lang dabi, no? Mula na nga, no? Okay na iya, may pangbakal ka na dahil soft drinks, okay na iya, as long as updanay ka mo nga magpamilya, kag may peace, may pag-insindihanay, may paghangpanay sa sulod sa inyo pamilya, dako na nga regalo, no? Dako na regalo, kay may ara iban nga kadamo kwarta, manggaranon, pero pila lang sila kabilog naga-celebrate sa ilang Pasko sa ilang balay, hindi ganun nila mahimo nga magtililipon kay tungod nga inagaway sila sang duta, na duta sa kuko na lang abing inyo nga kaunda inyo agawan da. So amo na mangin kontento ta kung ano lang may ara ta. So hindi ta pag i-push ang mga bagay nga hindi ta man masarangan. So kung ako sa imo, ako lang yung magdesisyon ha, hindi mo na niya pag i-grab ang opportunity nga mangutang kadara kag may saka pang 20%, kag wala ka man sang kuhaan sang ibayad. Kay ikaw lang gyapon na masuffer sina. Magresulta pa na sa sugpon na lang nga pagpangutang. Kung ano lang may ara, ma-appreciate na nila. Kag sa ulihi, updi lang bala sang pagpaninguha, pangamuyo, kay i-bless kay na sang Ginoo ya sang mas dako nga opportunity nga sa ulihi basta gapaninguha ka lang mayara gina sang maabot sa aton o may makuha gid na iya nga mga blessing. So by that time, pwede mo na mabaklang regalo ang mga parents or mga kautunan dira. So I understand how you feel nga gusto mo gid maghatag sang regalo sa imo ginikanan kag kauturan, but paminsaron mo ana imo sitwasyon nga hindi mo pa masarangan. So kung ano lang ang ara, okay? So sige girly, so kabay pa naka-help ina sa imo ang ako man ina opinion lang ya. So it's up to you kung ano mo man na siya ibatunon or hindi man pagsundon do ka at least i-consider. So that's the term, i-consider. Okay? So alas 5:25 Action Radio Philippines Standard Time. Mapause kita na for some commercial breaks. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa ninyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Sige, good afternoon kay di na ko tawagin naman. Dali lang gid. Kay Flory May hindi ko may kabasa. Esperancilia, may hapon and Merry Christmas. Novi Magapan, may hapon sa imo. Naga-monitor da sa may barangay Pandanon DSB. Hello. Kay Alex Monteza. Correct na siya. O basta hindi mag-inom, parang hindi maghubog. Mula na siya. Kay Eddie Laus, may hapon na po kay Nanay Isabel dara sa may Victoria City or Nanay Isabel naga-monitor. Torco Junko, may hapon.
inom fruit punch, kompleto na before meals na gawin ko mga suggestion. Namit man ablang fruit punch. Kay Eddie Laus, okay, nabasa ko na. Si May Joy Ligaspi, mayong hapon. Janelo Sanzino. Wala si Tita Wilma kay may, naman, Christmas season. Subong, so may katuan siya, anay. Very important, okay? So, ako na inyong makaupod. Eric Fernandez, may hapon man. Kay Marivic Hegan Talavera, may hapon. Virgie Olpinda, may hapon sa imo from Celine Holmes. Keep safe and Merry Christmas, Inday Dorel. Yes, advance Merry Christmas man sa imo. Kay Nomi Dilubio de Pedro, may hapon. Kay Esay Planas, may hapon kapamati kami di permia sa Barangay Bukana, Ilog, Solid Action Radio. Kay Toto Tatan, may hapon man. Barbie Renzi Drofedra, may hapon sa imo. Miss Homa Lumena, may hapon. Kay Marivic Hegan Talavera, may hapon man sa imo. Miss Georgia Gargasiran, masugudan utang budlay na mauntat. Gwa sina utang bayad which makapoy na. Correct, Miss G. Very, katama. Very mabudlay. So, as much as possible, dito makautang, no? Kay Miss Remya Garcia, dra sa may panukoy. Uy, kamusta, Miss Rems? Okay lang? Kay Armando Gabang, may hapon sa imo. Dra sa may Palaka sa may Pulupandan. May landa nga pag pamati. Sa Valladolid, kay Miss Jean Hisulgon, sa may, sa may, ni gani, Bebs Mango Stand. May hapon dra sa inyo. May landa nga pagpamati man, Hisulgon family, kag Pagsubiron family. May hapon. Si Ray Flores Baryoga, makita ta ka ay, way patagali ka kita, aya? Ay, huo, gali, no? Kay way kagali kakadto sang last to nga pag gathering sang EFC. So makakita na tabuas. Yes. So see you tomorrow. And advance Merry Christmas man. Siguro hon tagin niya Merry ang inyong nga Christmas abaw. Okay, so sige, standby ani mga ka-action. Salamat gid. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Las 2:30 Action Radio Philippines Standard Time. Sa gihapon, inyo ginapamatian ang programa This Is My Life. Kag temporaryo yung kaupod sa sininga hapon, Inday Dorel, okay? So, ari kaginaw, regarding to bala sa aton nga problema, to bala ni Girly bala, no? Sa, ining gusto yung matagan sang regalo tani iya pamilya, o galing kay do, alang-alang gid, no? Sa budget. So may nag-offer siya nga 20% nga increase sa utang bala, or tawag sila gani, muna, saka, hindi manami. Basta siya naman na maglibog ang ulo. Siling ganit ni Miss Georgia Gargasiran, kung masugdan mo na kuno utang, budlay na mauntat. So, gwa sina utang bayad na lang, which is very makapoy. Kung makapamangkot ka lang gid sa kagalingon mo, san o pa niya matapos yaman, kapoy-kapoy na gid ya, no? So, na girl, kabalo ko nagapamati gid si Inday Girly. So, na better nga hindi ka na lang tawag sini magsulod pa, bumagsulod sa amo sila nga bagay. Kung kaya mo palang malikawan, likawi, kabudlay gid katama nga nga tawag sini maumpisahan ta na kay kabudlay na gituod makagwa dira, no? Sa sa pagpangutang labi na kung wala ka sa ipasunod, okay? Siling ganit ni Miss Jinky Delagdon. Yes, Miss Jinx. Sa kay Girly ko, no, tama na girl, nga kung ano lang importante, kung ano lang ang ara importante, ululupod ka mo, tililipon ka mo sa Christmas. Kaya maabot gid ang tion, basta ga paninguwa ka lang, sa nasiling ko bla kay na, nga paninguwa ka lang, maabot gid ang tinion, nga i-bless ka gid sang Ginoo, kag maka ka na gid, malay mo next year mas may budget ka na gid para sa pangregalo mo dira sa imo nga
pamilya, no? So isa tip nga dapat siguro nato niya or tips bala mga ka-aksyon niya dapat nato niya kung gusto naton makatag regalo sa aton mga ginikanan, sa aton mga kauturan or pamilya, mas mayo nga every month mas maantag sa gani ma-allocate ka budget for that para pag-abot sa December hindi ka daya manglaghap sa iban or mangita sang utangan mo nga may ano pa tani, may may increase pa, may saka pa, di may natani kung wala bala saka bala may natani bala kung may mapahulam sa imo nga wala lang sang saka bala kag or porsyento tapos okay lang amat-amatan nilang amat-amatan mo lang bayad okay lang sa iya may tani kung makita ka sang amo na pero kung wala tibudlay gid ang mga saka-saka na ya kay hindi ka ginakapanaog. Diba? Correct man. So, budlay nakatama. So, ano lang mangin kontento na lang kung ano lang ang tawag sini, ang ara sa aton. Okay? Ano lang ang ihatag sang Ginoo anay sa aton. Kontento tanay subong, no? So, kaya mo na, girl. So, sige. Maayong hapon kay Evelyn Sinaon. Monitor lang kami ni Nana Evangeline. Kaglani Hulag ay sang Purok Gaysano, Barangay Alihis. Oy, mayong hapon sa tanan nga taga Barangay Alihis dira. Kag sa tanan nga naga dugay-dugay mga kasyon maano kita ha, mabasa kita sa inyong kapalaran sa sininga adlaw kay kabaluko nga kadamo gid sang naga hulat-hulat man sa ila nga mga mga kapalaran bala, no? Amo man ang ginaabangan sang tanan mong ang ilang horoscope of the day. Sige. So, aton inabasahon sa hindi gid lang madugay, pero happy birthday. Tamayawan tanay sang happy birthday ang mga may birthday bala subong nga adlaw. Kung sino man dra ang nagasaulog sang birthdays or anniversary ni dra, ti may landa nga pag-celebrate. Okay? So, hindi ko makita diri subong sakon kung sino din nagasaulog sa ilang mga kadlawan pero sige lang kag anniversary man happy anniversary sa mga nagasaulog. And again no sa sini nga panahon sang Pasko mga ka-aksyon nga 3 days na lang gid 22 ta subong no 3 days na lang gid Pasko na ginatamyaw tay kamo sang advance or Merry Christmas. Kag ang iba niya excited na niya nga makaupo ng pamilya ng bantayan niya pagin maka-aksyon kay Buwas Biyernes amo pag dinaguso sa mga bus terminals, mga puerto, mga airports nan amo pag dinaguso. So mangin mangin mabinantayon sa inyong pagbiyahe, hindi ka mo dara magpabaya lang kay kadamo sa mga pasahero ng inyong mga kasalamuha buwas bisan sino lang sa din man nga bahin sang pungsod. So, gid mangin be vigilant, mangin mabinantayon sa tanan nga tinion, alert, no, sa iyo palibot, hindi dira magpabaya. Kag sa mga magamaneho naman, mag-travel na abi buwas sa hapon after work, kay may ara nga Bacolod, Driga Obra sa Bacolod. Tapos ang ilalugar gid sa may Escalante, sa may Sagay, sa may Sipalay or Kanduni or Hinubaan or di man nga malayo nga lugar ti magabiyahe na. So make sure check up nyo gid na inyong mga salakyan dira. I-check nyo inyong mga goma, mga brakes nyo dira. I-pa-check nyo na sa inyo nga naga-maintain sa inyong salakyan. Mga tubig dira, i-check nyo kay para maayo ang paglakat sang or ang inyong pagbiyahe kay kabudlay nga daan mga ka-aksyon kung biyahe ka nga katawag sini kani mabiriya ka bala ba kabudlay ka tama kay tungod kulang gali isang tubig tungod nga pagid na flat ang goma na so better ipa-check gid kay kabudlay especially kung agyan mo mga madulom nga lugar may lang kung natapat kada sa lugar nga medyo masanag kung may mga tao kung ara katubi karon sa especially kung going kada bala sa may Sipalay di ba may ara sa medyo mga kahoy-kahoy nga mga lugar medyo likoon pagid may taklaron may dulhugon nan so dra kami maabiriya bo pertigid ka budlay katama kay do wala ka gid sang may hatag si mo sang bulig unless manawag ka sang rescue no so hindi man na ang mga magalabay da nga iba niya especially mga private nga masalakyan hindi man na sila basta-basta para sa imo kung mag-stop bala kung magpara ka sa ila
Okay, mga ikabulig, abe. Hindi sila basta-basta magpara, kaya basi mambasla ay sino ni aguro ya, basi ma-biktima patasang pagpang-hold up da or kung ano man da. Kaya mga tao, daan subong mga action, very, nagahalong nagid bala. Kaya hindi mo pakta ng panahon subong Kadamo nagid sa mga abilidaran, no? So, muna i-check nyo gid ang inyo nga mga salakyan para nga tawag sini para nga maayo ang inyo nga pagbiyahe, wala sang sang mga delays, no? Pag delays, pagkatrasar kay tungod na aberya. So next mga ka-action, i-check nyo dara ang always gid nga panumduman sa ato nga Bureau of Fire Protection. I-check ang mga kuryente, mga gripo nga nasira nyo dara kay basis kung gripo abe wala nasira bote baha gid ang mga pagpuli nyo sa inyong balay, may resort ka na dining instant resort ka na dayon ang kuryente mo pwede pa ang pagsaka labi ng pila ka kadlaw nga wala sa inyo puloy-an bote may lang kung may mabili nga tao sa balay kung wala gid abi may ra gid niya nga galakat gid ang bilog nga pamilya. So ang kuryente dira i-check gid again always nga panumdom kung nagabot ang kuryente dira kay kabudlay katama kung tawag sining kung wala, no? Kung wala nagabot ang mga kuryente naton dira kay ang resulta sinabasi kita ang pagbalik ta balay ta bisa nami pa sang balay ta balik ta abo na ang balay bo palayo lang hindi man. Okay, so amo na gid kabalo kita nga excited at tanan nga makapauli nga makaupo ng pamilya pero i-check nyo gid ang inyong mapuloy-an antes ka mo mag lalakat, no? Antes mag biyahe kundiin man ka mo mag kadto nga bahin sang kalibutan subong, no? So extra extra nga paghalong, okay? So alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time sa ato nga pagbalik mga ka-aksyon ato na pagabasahon ng inyo nga horoscope of the day. Kay kabalo ko mo gining ginahulat sang tanan, ang ila mahibaluan, ang ila iya nga mga kapalaran. So magabalik kita pagkatapos gid lamang sinin. So sige, sa aton dra nga oy do sa aton nga commercial break kita guro na Action James. Sige. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:44, mga ka-action. Kamusta ka mo dira? Okay pa? No? So, mga nagahulat-hulat dira sa inyong horoscope. Ari na, magabasa na kita sa inyong horoscope. Sa hindi gid lamang madugay mga ka-action. No? Kay mayra kita sa gina-arrange. Gina-arrange nga, of course, ang mga greetings bala naton sa inyo karon. Both sa mga AFC dira gali, sa ARB Fans Club dira, buwas na ni nga adlaw mga ka-aksyon ang aton nga pag kilit anay, amo siya nga tawag nga Christmas gathering sang ARB Fans Club. So sa mga wala dira kabalo, may ARB Fans Club man kami. Pero ang ari diya, ang mga of course, mga listener nga mga maukod naton nga mga listeners nga ara bilang loyal ka action. Bote makita ay kami tomorrow kay bilang pagpasalamat man namon sa ila. So may pila man ka pag sinadya para at least sugilanon, maka-istorya-istorya man, banding-banding man sa mga tao na naghahatagit sang time sa of course pagsuporta sa Team Action Radio Bacolod, no? Ang matudtuod nga number 1 sa Bacolod, okay? So, okay na to dira sa aton yung mga ka-action dira. So, sige, standby lang kamo dira kay mayara kita na sa mga pa-surprise sa inyo. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin. Yung horoscope of the day. Una kita sa Capricorn. Mga Capricorn dira, Desyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn, wala sang malain kung hibaluon mo anay ang mga bagay-bagay antes ka iya mag-desisyon. Likawi ang saga-saga bala mga ka-aksyon mo, mga Capricornians da. Likawi nga magdesisyon gilayon. Kag, panumdumon mo ha, ang pagpangimon, ang manginhalinan sang kinagamo, kag hindi pag-inintsindihanay. Okay? Ang problema, masulbar sa kalmado nga pamaagi. Lucky numbers 3, 22, 35, 37 kag red. Ang imo yang lucky color Capricorn. Next, Aquarius. Enero 20 tubtub Pebrero 18 kung do medyo mapuno kanagid Aquarius sa imo nga kainit do kung kusong sa hiligay noon pa napuno na gid ang imo gantangan dira no. Likawi na lang ina mga Aquarian. So maglikaw ka kay may malaing gid iya matabo kun imo ina nga sapakon no. Pilia ang magpakig-abyan sang samayara ka sang makaaway. Lucky numbers 9, 13, 14, 31. Violet is your lucky color. Next, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, Pisces. Kung sa Tagalog, patyaga at sikap gid ang sikreto sa kadalagan. Kag kung ini ang masami mo nga ginapaminsar, wala sang rason para hindi ikaw mag-tinad, Pisces. So, padayon lang. Lucky numbers 6, 14, 19, 24. Yellow is your lucky color. And next, Aries. Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, hindi malain kun do kaangay nga ang kalaparon bala sang tawag sini sang langit ang imo iya nga handom nga mainuswagon ka kay man mas maayo ini kay mayara ka sang ginahugutan nga inspirasyon magano ka lang gihulang hulag lang para maangkon mo ang imo ginahandom. Lucky numbers 4, 12, 18, 30. Lucky color is blue. Next, Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20. Ang pagpangamuyo gid ang pinakamabakod nga giya sa imo, Taurus. Doble lang ang paghalong ang himuon sa tanan niya kay gaynan. Maglikaw sa mga matawo nga lugar, Taurus. Lucky numbers
1, 13, 34, 41. Green is your lucky color. And next, Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Kung sa imo nga paminsaron Gemini, insakto ka, himua bangod mabakod subong kag mabaskog subong ang imo ginatawag nga ESP. Magluwas na lang kung ini nagalapas sa layi sang Ginoo kag of course sa layi mandri sa aton sa pungsod. Lucky numbers 4, 29, 31, 39. Orange ang imo nga lucky color. Next Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22 Cancer. Maayo ang imo nga handom. Kung maayo ang imo handom, implementasyon na lang ang kulang. So umpisahan ang imo ginaplano dira para magmadinalagon ikaw Cancer, hindi na magduha-duha pa. Lucky numbers 16, 20, 31, 42. Brown is your lucky color. Next is Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, subong adlaw do medyo damo sa magpalapit sa imo nagapang garit-garit bala. Himuon mo, hindi mo na lang pagpatulan bagon magaresulta ini sa hindi maayo nga panghitabo. So halungan ang imo kaugalingon Leo. Lucky numbers 7, 26, 30, 36. Fuchsia is your lucky color. Next is Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Malipayon kag nakasiguro ka sa imo kaugalingon nga sarang mo nga tubangon ang mga pagpanghangkat. Diplomasya, Virgo ang ginakinahanglan sa mga pasaway. Lucky numbers 2, 19, 20, 22, 38 kag cream imo nga lucky color. Next, Libra. Sa mga Libra dra, September 24, tubtob Oktubre 23, mga Libra, mangin kung sa Tagalog ka, mapusok ka kuno subong, abaw Kung wala ka sang self-control, posible ka mabutang sa katalagman. Halong Libra. Sa tanan nga bagay, dapat mayara ka gid sang, dapat mangin mabinantayon ka gid, no? Lucky numbers 8, 9, 17, 29. White is your lucky color. Next is Scorpio. Scorpio, Oktubre 24, tubtob November 22. Yara ka sa insakto nga alagyan para sa imo kauswagan. Rason nga ipadayon mo ang imo nga maayo nga ginahimo Scorpio. Lucky numbers 4, 14, 34, 39. Aquamarine is your lucky color. And last is Sagittarius. Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Subong adlaw, Sagittarius, medyo may pagduda imo pinalangga sa kabuhi. Gani maghalong ka sa pagpakikistorya sa iban, bangod posible magselo siya sa imo dra kay istorya. So kung naga-cheat ka, nagatinonto ka, mabulgar ka gid Sagittarius. Lucky numbers 9, 17, 39, 41. Ocean blue is your lucky color. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sining. Merry Christmas, everyone, from the Mayos of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo. Ay, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon. Kaganti sa aton pagtakop sa siniman nga hapon, ang aton nga verse of the day from Isaiah chapter 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. I can't say goodbye to you. No. Alright, madamo gyud salamat sa aton mga ka-aksyon nga nag-upod sa akon sa sining nga hapon. Thank you so much, kid. So advance Merry Christmas everyone and Happy New Year. Ini naman si Inday Dorel, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.